Sa number 3, konseho nagreklamo matapos makabaton sa memorandum gikan sa City Administrator's Office sa Bacolod City. May report si Nico Delphi. Hindi mabato ni Councilor Al Victor Espino nga pati ang sangguniang panunsod ang makabaton sa mga memorandum gikan sa City Administrator's Office. Gani siya nga privilege speech sa sesyon sa konseho, nanindugan siya nga hindi dapat inihimuon sang executive body bangod alalangay ang ilatag sa karesponsibilidad sa panghimanwa. With our executive legislative liaison, Mr. Chair, and express the intent of his office so that no misunderstanding will be taken from his actions by his issuance of the memorandum, Mr. Chair. Ginsiling ni Espino nga pila lang sa mga memo nga nakalabot sa iya ang bahin sa pagsuksok sang uniform kagiban pa. Has come to my attention nga kasigi sila issue sang memorandum sa sanggunian panglugsod, which I find unacceptable. Ginpahayag naman ni City Administrator Pacifico Magari III nga masami naka-address sa mga memo sa mga city department kag mahimo na misluk sang staff ang pagpadala sang memo sa mga opisina sang katapo sang konseho. Gindugang niya nga ginarespeto niya ang konseho. Okay, usually when we say all departments, it's possible nga amo na misluk sa aton nga staff. Okay, usually it's for information to everyone. It's to inform basically. So amo na siya. Hindi siya direct sa members. Oo. Kaya we understand the separation of powers and we respect that. Wati kung kainchindi sa ubraya, titinay dapat hindi na paghimuon eh. Ginapaabot naman sang konsehal nga kung mayara gidban sang luyag ipabutyag ang city administrator sa katapo sang konseho, mas nagakaangay nga ipaagi ini sa dialogo sa baylo nga ipaagi sa memo.